Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Wani pagkilisok. Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga tao ang hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimbalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:03 na sa aga. Good morning. Welcome na sa atong pagpalayag subong aga mga ka-aksyon. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Isa ka oras ng programa mga ka-aksyon nga magapamukaw sa inyo. Magahatag enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. O galing sa mga tao dira ka may ara sa pagaymuon nga importante kag may pagkakantuan nga importante mga kaksyon. Bugtaw na kamo dira ha. Dakpan ang balde habon kabo kag marigo. Dapat mga ka-aksyon, let us prove that Filipino time is always on time. So dapat mga ka-aksyon, magabugtaw kita sang maaga para malawig pa nga itong tiyempo para ipiparar ang aton kaugalingon. Kasi magsinig ka mo nga alas 7, dira kantuan nyo, abtan nyo alas 8, ti okay man na? Of course not, di ba? So dapat hindi mga ka-aksyon, kada adlaw nga may ara kita sa kantuan, dapat pamatud-an ta nga ang Filipino time is always on time. Not late, ha? Kabuha. Well, mga ka-aksyon, na subong nga adlaw, it's March 21, 2021. Baw, panibag-o na naman nga adlaw para sa kaugalingon ta, kag panibago na naman nga buwas damlag para sa aton. Kung kamudra na busted kagapon, okay lang na. May tsansa pa kita subong nga adlaw. Tuod man, hindi kita magpakuribog dira sa atong nga kwarto. Dapat magwa kita ya. Kag dapat ya, subong it's a brand new day. Bago na naman nga pagka-busted. Busted. Bago na naman nga pag-asa para sa aton kaugalingon. Okay lang na, di ba? Alangan man nga piliton mo kaugalingon mo sa isa ka tawo nga wala na nagapalangga sa imo. Maayo pa mga shampoo kung kaisa, no? May ara pa sang twin pack. Pero galing kay inyo kapag ka-twin pack, wala ginagdugay. Tani, no? Tani, naging shampoo ka na lang nga sachet. Well, mga ka-aksyon na siliwat, do not forget to like and share ang aton nga Facebook Live. Pagkitaon nyo lang dira sa Action Radio fan page o sa aton nga FB page. Pagkitaon nyo dira Johnny Tango rides again. Then share ang aton nga Facebook Live. Kaya kung may ara ka mo na gusto nga tamyawon, i-comment nyo lang sa aton nga Facebook Live because sa hindi madugay ina pagatamyawon naton ang inyo mga pinalangga sa kabuhi. Labi na gid ha. Ang mga nagasaulog subong sang ilang kaadlawan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Basta mag-birthday gani mga ka-aksyon, ginahambal gid nila nga bawal pamangkuton ang edad sang isa ka tawo. Tod man. No? Pila na edad mo ba?
Secret, ikaw, no? Hindi kayo magsugid ko pilang edad mo. Basta lang, Tina. Tin, di sarap hindi kutsilyo di armasin. Hindi gani, basta 4, 14 tinago, no? Anyway, mga kaaksyon, speaking of the day today, Marso 21, subong adlaw, kadasig sang adlaw, no? Doon sang san, ulan to nagsugod ang bulan sang Marso, kag nagatapak na kita, petsa 21. Pero ang bulan sang Marso, mga kaaksyon, may ara sang 31 diyas. Antes kita maglumpat sa bulan sang Abril. Pero mga kaaksyon, para pag-istoryahan na naman ang history, sa subong adlaw, mga kaaksyon, March 21, sadtong 1897. Dugay na ni mga kaaksyon. Masobra siya na katuig ang nakaligad. Kalabanan sa ato na ibalantay ni mga heroes nga makita ta sa aton nga mga kwarta, di ba? Pero madamo pa mga kaaksyon sa mga bayani nga wala naton makilala nga ginpakigbato ang kalayaan sang Pilipinas. Kag hindi basta-basta nga magpasugot sa kung ano man ang luyag sang mga Kastila. Ari mga kaaksyon sa tong March 21, tuig 1897. Si Marcela Marcelo, ang isa ka general nga babayi sang revolusyon, ang napatay sa digmaan sa Pasong Santol. Subong ginatawag na ina siya nga Dasmariñas nga parte sang Cavite. Ini siya ang naigo sa iya nga agtang sang nagabayluhanay sang lupok. Ini upod ang iya mga tinawo kag sa mga Kastila. Si Marcela Marcelo, mga kaaksyon, ang kilala bilang Selang Bagsik, kag Generala Sela, nga ginakilala sa Malibay nga sang una parte sang Palaniag nga subong ginatawag na naton nga Pasay City. Ginbunag ini siya sa tong 1869. Ginpakasalan niya si Quirico Lugo sang Aguho Pateros. Kag nakabata ini sila isa ka lalaki. Si Marcelo ang gikan sa may kaya nga pamilya nga negosyante nga nagapanag-iya sang malapad nga talamnan sang mani. Kamati sa una mga kaaksyon, kalabanan gid nga negosyo is agriculture, di ba? Kati wala pa man sang una mga gadgets, di ba? Hindi pa gid amo na kasikat ang ginatawag ta subong agwa di pataranta bilang pula nga kabayo. Nan. Paborito gini sa kilala ko bala mo si Boss Felix Campanil, di ba? Ang mga ginabutang-butangan na ice. Sa una ya kuno mga kaaksyon, ang uso gid tuba, di ba? Mga lambanog mo ning uso sang una. Ti ko maglagaw ka to sa piyak ka bukid, ka mag-istoryahan ay kimudira do pareha sa ang baho sa bakba nyo na. Kung galing ito subong nag-upgrade man ang lifestyle sang tao, ti subong yung mga kaaksyon, di botilya na ang agwa di pataranta. Sang una kuno ya, ang ginatagayan, inilang niya ang lawas balas sang kawayan or pusog dan. Amo na ginaimnan sang una. Subong ya di botilya na katiklas na choosy na mga tao, no? Di ko mag-inom kay imuyes kawayan, tulukon ka dira, what that? Ew! Amo na. Kagdugang pagid mga kaaksyon, siya ang ginbalita nga pinakaisog nga manug-away kag madanlog para sa mga Kastila para siya ang dakpon. Sang ang iya nga bana ang gindakop sa mga Gwardiya Sibil, wala gid siya nagbaylo sang pabinsaron para magsuko. Wala man siya naghimo sang tika nga para maghingagaw ini sa kamot sa mga Gwardiya Sibil. Sa pagpati sa mga tao sang una, ginbili niya ang iya nga bata nga lalaki sa iya utod nga babayi. Pagkatapos ini, siya ang nanging leader sang rebelding Pilipino kaga pinangunahan ang mga pag-atake sa mga lugar sang kontra. Kagtungod sang iya kaisog, siya ang ginakahadlukan sang mga Kastila kag hindi ini sila mahamtang kun kagabihon. Kay normally mga kaaksyon, ang iya sini nga mga pag-atake dulom. Ti kung ikaw bi mga kaaksyon bi Kastila, ang inyo dira bisog ka ng kingki, di ba? Kati
wala pa man sang una kuno kuryente gid sa mga lugar nga na bukid-bukid nga parte. Ti paano ka dira magtulog sa Hilway kung gulpi ka atakihon ni Marcelo. Ti pugot ulo ka ino, di ba? Amo na kon nga ang mga Kastila nahadlok gid ini sa iya. Labi na gid dira sa parte sang Cavite. Damo sa mga isog dira sa Cavite, di ba? So sa Malibay, Pasay City mga kaaksyon, isa ka eskwelahan sa elementarya ang ginpangalan sa iya. Kag sa plaza sang Malibay, isa ka ribulto ni Marcelo ang nagaatubang sa C. Jose Street, ang mayor nga dalan sa sina nga lugar. Ang nasambit nga ribulto ni Marcelo ang natapos kag ginbuksan sa publiko sa tong July 1, tuig 1962. So amo na mga kaaksyon ang aton nga history way back March 21, tuig 1897. Hindi laman kiti dira nga parte mga kaaksyon, di ba? So madamo pa sa mga tao ang nakipagsanib puwersa sa ila ni Andres Bonifacio kag sa ila man ni Emilio Aguinaldo. So ang bottom line sini mga kaaksyon nga kumbaga pa perdihon ang mga Kastila. Gali kita masubo lang mga kaaksyon nga ang kalabanan sa aton yang mga katipuneros kag gusto ba lang kuwaon gid ya ang Pilipinas sa mga Kastila, sila man mismo ang nag-away-away. Gali kita mo na ginahambal nila kuno ang crab mentality nga batasan nakuha gid kuno sa mga Spaniards. Ket isang una kuno yung mga Pilipino halin sa mga ita. Okay pa kuno sa una ya. Gali kiti isang nagmix na sa aton ang mga Kastila, dira na naton natun-an ang amo sini nga batasan. Bakit? Amo na kunong rason kun nga nagpugtak-pugtak ang mga Pilipino kag wala gid ya makuha sang mga Pilipino ang tuod-tuod gid ya kalayaan sang nagsulod na ang mga Amerikano sa Pilipinas. Kati napatay na si Andres Bonifacio, di ba? Pati si General Juan Luna, di ba? So madamo sang mga misteryo kag mga istorya mga kaaksyon nga nagapalibot misteryo gid ginambal. Matsagya ko ng mga disperatis ba. Sa anay mga kaaksyon mo ng aton nga history subong nga adlaw kag may ari pa ini nga dugang sa hindi madugay. Uy mga kaaksyon sa mga nakabalog gali 7.2 magnitude nga linog ang nabatsyagan sa northeast sang Japan. Nag-issue na gali sang tsunami advisory ang Meteorological Agency sang pungsod. Ini ang nabatsyagan alas 6:09 kagabi. Oras sa Japan dito sa baybayon sang Miyagi region nga may kadalumon ini nga 60 kilometro. So we hope tani mga kaaksyon nga ang ato dito yung mga himata, di ba? Nga ato dito yung mga kababayan na mangin okay lang tanay sa pungsod Japan. Kasi usually amo niya do normal naman ni si ila nga may ara sa mga linog. Pero galing kiti mga kaaksyon kabudlay makukaisa inablang unprepared ka. Butang tuod ang building dirabi naka-design sa linog. Ang lain lang kumatubahan ka dira sa mga kabinet. So hindi ka gid masiling okay man yung building namon, safe man kami. How about dira ang ginasandigan mo nga kabinet? So dapat gid mangin safe gid kag may ara sang insakto nga impormasyon. Ano galing himuon sang isa ka tawo kaso malinog? Hambal nila kuno kung in kaso may linog, pasigahon ng kuno yung suga, mayo ba na? Basila hindi nga linog. Kung may linog kuno maghingagaw kuno tusik-tusik sa imo pinalangga sa kabuhi. Dapos mo sa storya nga, kung mag-ulan sang bangkaw, dapat hingagawon magtusik-tusik sa imo pinalangga. Na may mga kaaksyon na isa man sa aton nga pag-istoryahan na subong nga adlaw. The date today
is March 21. Ini para sa mga fanatic sa basketball. Labi na gid sa NBA o National Basketball Association. Kilala nyo gid si Kevin Durant, diba? Isa ini siya sa masiling daton nga rason kung nga anangin kampyon ang Golden State Warriors. Ang ginapatihan sang kadamaan mga kaaksyon nga sa pagkadula niya sa Golden State Warriors, do nadulaan kuno sang pag-asa nga mangin kampyon sa liwat ining Golden State Warriors kamanti subong siya ang yara na sa kupunan sang Brooklyn Nets. Kaupod si Kyrie Irving. Ang syempre subong upod Manila si James Harden nga anay player sang Houston Rockets pero teammate niya man sang una sa Oklahoma City Thunder. Nakabalo kita mga kaaksyon nga ang may pinakataas nga puntos sa NBA among si Will Chamberlain, di ba? Ini siya ang nakakuha sang 100 points. Kag sumunod naman diri iya amo si Kobe Bryant nga nagtaliwan sa tong last year, I guess, di ba? Last year. Tungod sa kaya nag-crash ang ginasakyan sini nga helicopter. Siya ang nakakuha mga kaaksyon sang 81 points. Pero si Kevin Durant mga kaaksyon sang Oklahoma City Thunder ang nag-score sang 51 points sa ilang pagdaog kontra sa Toronto Raptors sa score na 119 to 118. Tingin mga kaaksyon sa nga tiyempo hindi pa siya player sang Golden State Warriors. Siya ang player pa sang Oklahoma City Thunder. Kamanti sang una mga kaaksyon, may ara sang mabaskog nga tatlo ka players ining Oklahoma City Thunder. Amo ini si Kevin Durant, Westbrook o Russell Westbrook kag James Harden. Pagkalay kita before this mga kaaksyon, antes pa sila nangin player sa Oklahoma City Thunder. Ini siya ang player sang Seattle Supersonics. Amo ni siya ang team ni Sean Kemp kag ni Gary Payton sang una. If you can remember mga kaaksyon, matapos ang kontrata ni Gary Payton, 'di ba, sa Seattle Supersonics, ini siya ang nagsaylo sa Lakers. Para maging parte sang team nila ni Shaquille O'Neal kag ni Kobe Bryant. Pero sila ang wala nagkampiyon, sila ang ginpirdi sang Detroit Pistons. Pero matapos sila mga kaaksyon, nagsaylo si Gary Payton sa Miami Heat. Upod sa kay Shaquille O'Neal, kag dito nakuha niya ang iya nga una kag ulihi nga championship ring. Di ba damo sa mga players sa NBA mga kaaksyon nga wala pa gid makakuha sang championship ring. Mga sagad nga mga players pero wala gid gintagaan sang buenas or tsansa para makakuha biskan isa lang gid ka championship ring. Isa na diri mga kaaksyon sila ni Steve Nash, Karl Malone, Sean Kemp, di ba? Reggie Miller. Isa man nila mga kaaksyon kanugon, di ba? Ka mga tanda kag mga naming nga mga players. Galing kati sa tong dekada 90, dako gid nga tunok para sa ila si Michael Jordan. Damo-damo no? Sila ni John Stockton, mga sagadi mga players, Charles Barkley wala gid may isa, biskan isa lang tani no. Galing kiti amo ni siya ang era gid ni Michael Jordan So bad luck lang para sa part nila. Good luck naman sa mga teammates ni Michael Jordan. So anyway mga kaaksyon, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Panahon. Good morning mga kaaksyon, nagbalik kita sa liwat sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again. So again mga kaaksyon, do not forget to like and share ang atong Facebook Live para madamo pa sa mga tao nga makapatamyaw diri sa atong programa. So again kung kamo dira may ara sa nga gustong tamyawon mga kaaksyon,
mag-comment lang ka po rin sa itong Facebook Live pag isa-isa ho naton. Okay? So, alright. So, Aria, basaho nato ng una nga nagkomento. Alex Fuentes! Ari, suki din nato na. Good morning! Kag madamo ka salamat sa pagpamati. Aga pa, no? Bugtaw na si Alex Fuentes. Di katulog pa ni Ayan? Gatulog man siguro, no? So, anyway, Alex Fuentes ba yung aga sa imo? Good morning man sa kay Felinora Oliveros. Good morning, Action Johnny Tango, watching live here in Barangay Robles, La Castillana. More power! Thank you. Felinora Oliveros. Also, good morning sa kay Michelle Alipuon. Good morning, Sir Johnny. The same man sa imo, Michelle. Aluna Cortez Dinsay. Good morning. Belo Ryan. Good morning, sir. Bobby. Ano na sa Zunom? Bobby Zunom. Good morning. Ronaline Nicor. Good morning, Action Red. The same man sa imo, Ronaline. Homa Lomena, good morning. Meli or Melili Oligo, isa man sa mga fanatics naton kadaaga. Meleli Oligo, good morning Action Radio. Red Salvador live. Okay, ba siguro Red Salgado, di ba? So, good morning. Okay, Meleli live naman, Mr. Meleli Oligo. Okay, thank you. Ari Pariente, kumandara sa may magsungay. Erlinda Salgado. Good morning, dara sa mo, Erlinda. Jane Kalyaman Junesa. Greet ko lang, good morning ang family ko sa Escalante, Junesa, kag Francisco family sa Sagay. Okay, thank you so much. Jane Kalyaman Junesa. Good morning, Vanessa Mayo! Ari, isa man sa mga fanatics natin. Musta dira, Vanessa? Okay lang weather dira? Good Saturday afternoon, Action Red. Salgado. Johnny Tango watching from beautiful state, Twin Cities, Minneapolis, Minnesota. Thanks and God bless you, sir. God bless man sa imon. Keep safe, Vanessa Mayo. Okay, so, Melvin Piñafel. Good morning, Action Red. And also Francisco Guangco. Kung may ara ka dira ipagrita, Vanessa Mayo, comment lang kamo, i-comment mo lang diri sa atong Facebook Live, okay? Mileli Oligo, morning sa Kapitan Ramon Silay, Familia Oligo Serrano, kag Naranha Lita Mundo Zenia, kag Paul Elvira, kag Jojo. Halin sa kay Mileli Oligo. Glenn Snook Kaniada, good morning! And have a blessed Sunday, okay? Madam Glenn Snook Kaniada. Trixie Eboseo, Nestor, bugtaw na da. Ginobra pa kita diri nga alarm clock, no? Nestor, bugtaw na. Tama na dira ka kabang-kabang dira sa katre. Bugtaw na. And also, good morning sa kay Carl Castillo. So anyway, mga kaksyon, ako kamo dira may gusto nga tambiyan ho na don't forget nga i-comment and of course i-share ang ato rin nga Facebook Live. Like sa ginahimo ni Vanessa Mayo, gina-share niya ang aton rin nga Facebook Live, okay? Kung kamo dira may mga jokes, i-PM nyo lang ang akon nga personal account or mismo ang Aksyon Radio Bacolod, okay? So mga ka-aksyon magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Thank you. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino? Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:28 na sang aga sa liwat. Sa mga tao dira kami ana sa pagkakatuan nga importante kag may ara sa pagkahimuon nga importante. Bugtaw na kamo dira anak pa ng balde, habon kabo kag baligo. Nugay na kamo dira balik mga kaksyon sinuligdaan ha. Kay ina magaresulta posible gid sang binasulay. Wala mo ko yagig bugtaw, ha? Hindi ba lang ginabal ko na ginsi mo, gamugtawon mo ko, lasing ko sa aga? Ano, abilo ka na tulugan, man ko, be? Ay, ginabalad na naging katulog ka, bala ho? Ay, maabtan na tunga-tunga na lang siyang programa ni Janet Tango? Ha? Ay, ugali lo, no? Kadagal Domingo, gali sa nga, lasing ko, Janet Tango, gali. Amo na gani ginabal ko sa imo, maho, kabalo ka na daan kasi Janet Tango na? Turko-turko ho na siya? Kung magtalikod na bala si Janet Tango, bala hambal nila, ay ko nagambal, ha? Daw si Jericho ko, no? Ha? Daw si Jericho, salo? Jericho? Basi si Jericho Pascual? Inagari si Jericho Dantes? Anyway, mga kaksyon na subong nga aga para ihatag sa ato na pinakaulihi nga update rin sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aton makaupod, Aksyon Marlon Hinovea. Good morning, Aksyon Marlon. Aksyon na red, good morning. Nakatapos na libot ang patrola dari sa may mga mayor nga dalan sa Bacolod City particular dalan sang aranat dalan sang Lakso naman yung duha ka mga national highways sang syudad. Pero sa nga mga terion proceeding kita sa isa ka lugar dari sa Negros Occidental. Dato nga mga kaksyon standby lang kamo kay bao anong natabo ni sa ako sa probinsya man. Kahibing adlaw nga waay sa ginapatay aksyon red. May panibago na naman nga kaso sang pagpatay, no? Ang report nga napato naton sabong lamang kagahon sinulod bili si Ilan Balay. Uy, sa may di na damping nga area, Aksyon Marlon? Somewhere sa Southern Negros Action na red. Sa Sariama Tadon proceeding kita sa area gid. No? Why naging action red sang why naging dia sang ano bla? Daw hindi na hilway ang taos bong. Gani kay doon patiyon patay ka na ba action red kay dumang po sila city to pinatay man to nagligat sa dumanan may pinatay man tiniro man tapos nagligat to sa may parte sa Abuana, no? Oo sa Maauto patay man to sa yesa din nga ginamaniho nga sa Lagyan Tinero, patay man to. Gani? Tining ginapadulungan sa katulong sa mga Tineon, sabong lang mga kagahon,
Sinulog yan sila sa nga balay kag pinatay action red, no? Kasakit kasakit nga amo ni nga sitwasyon Action Marlon because sa bilog dira ka lugar ya sa palibot mo makita mo dira ya nagapati ka ang pinaka-safe nga lugar isang balay mo, di ba? And then amo ni matabo bala nga dira ka mapatay mismo gid sa imo nga balay. Do kumbaga pa do wala na gid bala sa security miskan diin, no? Oo, ato gani action red na laligad dito nga February 14 atong una gid nga pag duty pag report sa mo. Bato Valentine's Day to atong gingatwan ta lang sa San Enrique. Ato gani nakalak na gito gani action red ang kwarto ya sulod sa resort. Nakalak na, sinulod gid ya, ginguba yang lock mo kang pero. Uy, grabe. Tong upod ya bala babae sulod sang kwarto, ginguba ang gintindakan lang ang lock sa nga portahan, kag ginpahapa si Action Red, kinuha ang ginbuto ang babae pagwa. Pagpapa sa lalaki, ginabundakan sa nga parak sa lutang, patay ang Action Red, no? February 14 to. Hindi ko ito madurupan ka bati. Amo itong first nga pag-duty sa patrol sa kagahaw na Action Red. Sa mga tari on ho, standby lang. Isa ka lugar tari sa mga Inagros Occidental. Mayara kita sa ginapadulungan naman. Isa naman kakrimen nga pagpatay at abo subong nga kagahon. Ang isa man Action Red ka balita kagabi, subok man din sa mga negosyante nga nagaplastar sa merkado publiko sa Madwas Medalbagan ba? Yaman. May sunog. Uy. Public market action na red. Tinguan na pa niya makakuha ang kompleto ng Italia. Sa mga taga-Patuasan Tubuso, ang Alcalde Action na red may ara sang anunsyo sa ilan sa mga residente, partikular sa mga empleyado sa gobyerno. Kay usually, ang mga LGUs Action Red kada Lunes, nagapatayan nga na sang kinatawag na flag raising ceremony. Pero may announcement ang alcalde nga kanselado anay sa Monday nga sa nga flag raising ceremony. Ang rason, tagod man sang liwat kapag butsyog sang kaso sang COVID-19. No? Bisan Action Red sang gin-check na to nga as of March 20 nga record, ang tubos sa Action Red, duha lang ang ilan sa nga active cases. Pero bisan duhal Action Red, kaya pangaman man ang panua kay damo sa nagapauli gapon nga mga LSIs. Yes, sir. Local stranded individuals nga amon ning ginapatihan sa sang rason nga nagpadamo liwat. Ang record Action Red diri sang Negros Occidental 200 active cases siya, mga 200 sobra naman. Wow. Sunod-sunod na niya Action Red adlaw ang active cases dugang mo. Hindi na single digit kundi double digit. 232. So, grabe. ang active cases as of amaning latest. Tumalin sa February 22, 58 na lang tani Action Red. Ba? Active cases pag sunod-sunod nga adlaw gasaka double digit to bareho. Bumalik naman sa 232. Wow, grabe no. Grabe pagtaas gid. Gulpiada bala ang pagdamo sa kaso sa COVID-19 naman eh. Correct. Hindi lamang Action Red diri sa Negros Occidental kapagkolod, sa imo ni sa iban nga kaprobinsyahanan. Dahil ginatun-an naman gani sang provincial government sa Negros Occidental ang pag-implement sa masang ginatawag na travel moratorium o travel ban sa mga tao nga halin sa Cebu kag Metro Manila. Sa ligunti, hindi anay, hindi ka mo anay sunod na rin sa Negros Occidental. Kay grabe naman ang kanamoon sang kaso sang COVID-19. Asulit naman ang ato sa liga observation report ang patrol sa nasalinta na. Siguro mga dugay-dugay ka, makabot na kami. Yes. Isa ka lugar na rin sa Negros Occidental sa ring krimen ng mga pagpatay na persona insulod sa balay kag pinatay. Gikan sa patrol with action na Nixon na tahom ako naman action na Marlon Jeliboy. Una sa malitaw na sa action sa Bacolod. Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea. Sa pinakauli diri nga balita sa syudad sa Bacolod kag bilos nga probinsya sa Negros Occidental.
Tiyan mo ito mga kaaksyon may ara na naman sa shooting incident Ginaklaro pa subong ni Action Marlon Hinovea ang area, di ba? Kag syempre, kung sino ang natiruhan na naman, kag kung sino man ang posibleng suspitsado sa nasambit nga krimen. Amo na ginahambal ta mga kaaksyon nga sa bilog nga lugar nga imo makita daw makasiling kapag gani nga hindi safe dira ang imo ginaobrahan, di ba? Ang pinaka-safe gid nga ginakabig mo nga lugar is ang imo nga balay. Kiti kabisado mo imo duta. Pagkatapos ikaw nagpakayusin nga balay, nakabalo ka kuno ng weakness dira sa balay mo. Inabalang sudlon ka dira, ag dira ka mismo tiruho na mo masakit dira mga kaaksyon. So gani idigin maghatag kumpiyansa Magluwas nga sarado dira ang inyong nga gate dira dapat sirad-an yung pagiding inyong nga pertahan, inyong nga bintana Kag kung pwede malang mga kaaksyon, bakal kamo sang dekalidad nga mga doorknob or mga kandado dira. Panigurado kay manti, as always, ara gid pirmi ang paghinulsol sa ulihi. Alangan mga mainulsol kabiuna tapos ulihi dira ang krimen, di ba? May nulusol ka, anay. Kay nulusol ako. Kay may ara ako sang sala sa ulihi. Doon ka sa ua, di ba? So anyway, mga kaaksyon na sariwat, mayong aga sa mga nagkomento sa atong Facebook Live. Uy, si Noel Amar nagkomento man diri Sharing and likes Dancer Red. Wow, grabe. Thank you so much, Noel Amar. Isa man ini sa mga friends, di ba, ni Vanessa Mayo sa Minnesota, America. Wow. Also, good morning sa kay Jose Herson Lapinig Junio. Good morning, Action Red. Monitor lang kami diri, Robert Nolias. Going Kabangkalan. Have a blessed Sunday. The same si imo, Jose Herson Lapinig Junio. And also, Reynaldo Lumakad. Mayong aga lang sa tanan nga nagapamati sa Action Radio, Barangay Agisan. Adonis Pabon, sir, good morning. Gabamati kami diri sa programa mo regards sa pamilya ko kag sa taga Banago, siyudad sang Bacolod. From Singapore, Adonis Pabon. And also, good morning man sa Bradco Aladino Villaluz, Lumakad from Barangay Agisan, Himamaylan City. Reynaldo Lumakad. Henry Antonio Foscablo, good morning watching from Isabela. Kag syempre, ari, si Cory Vidaha, good morning watching from Kuwait. Good morning man sa kay Trexie Ibuseo. Carl Castillo. Trexie Ibuseo, yes, na tamyo na naton ini Kag Jean Pabilio, stay safe from Makati. Thank you kita Jean Pabilio and Chinzay Gaitan. Yun. Sa mga kaaksyon di mo guya-huya, like and share nga tol Facebook Live. Komento ka mo dira sa mga tao gusto nyo nga tampiyongon sa aton nga programa. Ang nagauya-huya, hindi gid matamyawan. Sige yan yun Dapat yung mga kaaksyon be proud sa mga tao nga tamyawon mo. Labi na gid ko ng imo ina palangga sa kabuhi. Well, mga kaaksyon, pabalikan ang atong istoryahan kagaina regarding Kevin Durant nga isa man sa mga ginaidulo nga mga player sa NBA nga ang player sa Golden State Warriors. Player man sang una sang Oklahoma City Thunder kag Seattle Supersonics. So sa liwat, March 21 subong nga adlaw pero tuig 2014, si Kevin Durant sang Oklahoma City Thunder ang nag-score sang 51 points sa ilang pagdaog kontra sa Toronto Raptors sa score na 119-118. Half shot ang ilang pagdaog mga kaaksyon Si Kevin Durant ang nagsugod sa NBA sa team na Seattle Supersonics 2007 hasta 2008. Ang team sang una ni Sean Kemp kag ni Gary Payton. Pagkadula sini sa NBA, nagsaylo sila sa Oklahoma City Thunder. Kag siya ang naghampang humalin 2008 hasta 2016. 8 ka tuig mga kaaksyon o 8 ka seasons ang iya nga ginhampang dito sa Oklahoma City Thunder. Matapos ini,
naglain ang buot sang iya anay teammate na si Russell Westbrook sang iya pagsaylo sa Golden State Warriors. So kung ma-remember nyo mga kaksyon na pagsaylo niya sa Golden State Warriors, daw ginsunog kuno sa mga fans ang iya nga jersey number 35. Min Sarabala, ang kapitan sang Oklahoma City Thunder ang wala nagpirma sang bago nga kontrata. Masaylo sa piyakte ng aking mga fans, di ba? Nga masaylo ka tuya sa iban nga team yan kay ari ka di ba? Sunugon ng iya nga jersey. Sunugon. Ang mga kaksyon na ginasunog, no? Ang mga feelings balatan kay para malipatan na ang ex, no? Kanya mo na ginasunog, no? Ang mga balatsagon, bala nga nagadumdum pa sa mga ex, sunugon para makamove on. So, amo na mga kaaksyon, pero subong ha. Amo to, sang player pa siya sang Golden State Warriors, ini siya ang nagsugod 2016 hasta 2019. Kag diri niya nakuha ang duwa ka championship rings, kag duwa man ka NBA Finals MVP award. Tinagapati man ang mga fans ng Golden State Warriors, mga original mga fans ng JSW mga kaksyon, nga dapat kunutani ang NBA Finals MVP amo si Stephen Curry. Amo ni mga chismis mga kaksyon kung nagambal siniya sa mga fans ng GSW. So muna, dapat ni partida. Ang isa kay Kevin Durant, tapos lately, dapat ihatag kay Curry, di ba? Kung galang iti, duwagid kapag champion nila, ang NBA Finals MVP, amo si Kevin Durant. Bakit? Kag sa ma-remember mga kaksyon, may ara sa mga exchange words bala na mga masakit man between Kevin Durant and of course Draymond Green. So amo na, kag subong siya ang yara na sa Brooklyn Nets tungo sugod 2019 hasta subong. Kag teammates niya sanday Kyrie Irving, kag ang iya teammate sa una sa Oklahoma na si James Harden. Upod man niya si Blake Griffin nga player sang Detroit Pistons, kag Joe Harris, DeAndre Jordan, kag iban pa. Sa madumduman mga kaksyon, si Kevin Durant ang nag-antos ang iya injury sa tiila, ang Achilles tendon, sa NBA Finals adtong 2019. Pero ini ang naglala pagid sang nagbalik ini sa Game 5, kaginpilit ang iya kaugalingon nga maghampang biskan alang-alang pa. So, ang 2019 NBA Finals mga kaksyon, amo na siya between Golden State Warriors and Toronto Raptors. So, ang grabe ito yung player, yes, ang Toronto Raptors, amo ning si Kawhi Leonard. So, amo na siya gid nagtinguha para maging kampiyon ang Toronto Raptors. Pero galing ito, pagtapos ang pagkakampiyon, naglumpat ini siya kag naghampang subong until now sa Los Angeles Clippers. So, diri dayon nagsugod ang paglainay isang buot sa mga players sa Golden State Warriors. Rason sa hindi niya pagpirma liwat sa kontrata sa GSW or Golden State Warriors. Kaginpili ang Brooklyn Nets, kag makaupod si Kyrie Irving. Sa iya bilog nga karera mga kaksyon, siya ang nag-average sang 27 points per game, 7.1 rebounds per game, 1.7 steals per game, kag 3.7 assists per game. March 17 tuig 2020 mga kaaksyon, ining si Kevin Durant kaupod ang tatlo pa niya ka mga teammates sa Brooklyn Nets ang nagpositibo sa COVID-19. April 1, ginanunsyo nga siya ang clear na sa COVID-19 kag fully recovered. Sa history ni Kevin Durant mga kaaksyon, ang pinakataas niya nga puntos nga nalabot sa bilog niya nga karera sa isa lang kahampang ang iya nakuha ining natabo mga kaaksyon sa tong January 17 tuig 2014 sang ini siya ang player pa sa Oklahoma.
kag nakontra nila ang Golden State Warriors. Siya ang nakalabot sang 54 points. Kag ang iya nga 52 points mga kaaksyon naman niya bilang iya ikaduwa nga pinakataas nga puntos nga nakuha sa isa lang gid kahampang. Ang iya nga 52 points ini ang nakuha niya sadtong January 18, 2013 sang nakontra sang iya Oklahoma City Thunder ang Dallas Mavericks. Nagdaog sila sa overtime sa score na 117 to 114. Sa mga wala nakabalo mga kaaksyon, naghahambal ng kabong Kevin Durant. Si Kevin Durant mga kaaksyon ang ginbunag sadtong September 29 tuig 1988. Subong ang iya edad 32. Ini siya ang nagataas 6'10". Kag ini siya ang nangin NBA MVP sadtong 2014. 11-time NBA All-Star kag duwa ka beses nga nangin NBA All-Star MVP. Grabe nga mga record mga kaaksyon, ano? Duwa ka beses nga nag-NBA All-Star Game MVP kag nag-NBA MVP for the regular season 2014. Ika-11 maghampang sa NBA All-Star Game. Duwa ka beses nga nangin NBA Finals MVP kag may ara sa subong duwa ka NBA Championship rings. Amo na mga kaaksyon si Kevin Durant nga subong players ng Brooklyn Nets, I guess number 7 or jersey number 7. Mga kaaksyon, amo na nga itong history sa mga aga. Well, ginatamyaw natin sa liwat ang aton nga mga abyan direct ang nagpamati sa may Burgos Public Market, Central Market, kag Libertad Public Market sa mga nagaparindahan dara subong sa Bagsakan. Isa dara kamayong aga sa inyo. Ginatamyaw ba naton si Attorney Mark Steven Mayo sa opisina ni Congressman Greg Gasataya. At syempre, sa kay Boss Ronnie, sa opisina ni Councilor Cindy Rojas, nga nagpabati man sa aton. Ginatamyaw man naton si Boss Nonoy Amago. Kaya syempre, ginatamyaw man naton si Sir Asibuche, dira sa Bitaw. Nagpabati man sa aton. Thank you! Kaya ginatamyaw man naton si Boss Felix Campaniel. Ano daw maayod na sa anong aksyon dira? Kolda. Kag syempre, isa man sa mga hepe dira sang LTO, si Sir Ruben Tampos. Long time no see, no? Maabot ginang adlaw nga maka-istoryahanay kami nga tatlo sa lamisa. No? Aksyon, Felix Campaniel and Sir Ruben Tampos. Isa ka lamisa, 3 ka baso, isa ka pinggan, kag isa ka botelya dira kag ginauyat-uyatan pero gina-disinfect naman, di ba? Ang unod sa botelya, tubig. Nga may ice. Well, mga aksyon, yari na ang ato mga jokes para sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Eksena sa karinderya, namangkot si Rugo sa tag-iya sa karinderya nga si Johnny Tango. Kung ano ang kinalain sang special rice kag regular rice. Sir Johnny! Sir Johnny! Sa pila ko na di kabulan nga kaon-kaon sa imo batikolon karinderya. Diya katingala ko gyapon pati bala siyang imo nga special rice. Kag ang imo di bala nga regular rice.
Ah, ang regular rice kag special rice gali dugay ka nagakaon di wala mo gid mapyaran ang diferensya sina. Wala gid. Ayawan ko kapakot kay daw parehas malang ni sila. Gintilawan ko man ang duwa pero hindi ko ma-compare kag ma-describe. Ah, ang special rice actually parehas na rin sila nga bugas parehas lang Ang special rice nahugasan ang pinggan sina kag ang regular rice naman niya wala mahugasan ang pinggan. Diyos ko, wala ko gid mapaktan ba? Ate, sige na lang Sir Johnny, mangayo na ng kukalamansi para sa pansit ko niho. Sorry gidrugo naubos ng kalamansi namon pero no problem no need na gamitan mo na sang pansit kay isa naman nakasimana ang pansit mo aslom na siya. Thank you so much, Christine. Dira sa may barangay Pahanokoy sa ibong nga joke. Again mga ka-action, do not forget nga mag-PM sa akon nga personal account para sa mga jokes nga pagkabasahon naton sa masunod nga Domingo. Kung hindi mahingagaw subungan, next Sunday or i-PM nyo sa Action Radio Bacolod FB page or i-komento din sa atong Facebook Live. Sa gihapon mga ka-action, eksena sa Batikulon Karinderya. Nagreklamo si Johnny Tango sa sudan nga iya nga na-order. Miss, palapit ni Blanay sa akon. Yes sir, ano tani? Ang na-order ko nga sudan sa inyo, kaaslom sa iya nga sabor, panus na giniya mo. Ang gina-order mo, sir, bakareta ina, kagapon pa na siya. Diyos mio. Silig ko gidaw, panus na ni. Tani wala nyo na naging baligya. Malain niyang tiyan namon diya. Ikaw bala, sir, ka-OA sa imo. Nga naman nag-OA ako ya. Gasugid na ko sa matuod nga tani, wala nyo na iniging baligya. OA gid sa imo, sir, ya. Tulo ka ba lang tupad mo, ho? Ang ginakaon niya ng sudan, 5 days na. Ginainit-init ng blanamon. Te, okay man sa iya, ha? Namit sang sudan dyan, ho? Medyo aslom na, tapos init pa. May Diyos ko. Thank you so much, Tonio, sa iyong mga joke dira sa Barangay Bata, Subil. Eksena sa sulod sang motel, nag-check-in si Inday kag si Johnny Tango. Pero pagkatapos ang isa ka tusik-tusik, nagtawag dayon si Johnny sa operator kag ba-check out na sila. Miss, ma-check out na kami sa room 6969 ano? Ano? Ma-check out na kita. Bago lang kita nagsulod, tapos amo palang tugarin na himot, Kaya nagapanay kayo mo, Johnny, ha? Ano, abi, kay nagakurog-kurog da ang akon nga tuhod, Ano? Ahaw sa tusik-tusik, nagakurog-kurog ka na imo, Ano na tuhod mo, man? Basta lang bala, hindi ko gid makontrol biyo, gakurog gid yaw, kalain. Sosa, katalawit sa imo, Johnny. O, hindi gani, may arthritis ka, ano man? Hindi
gakurog-kurog ko, kaya ang asawa ko, pakadto na di siya, kag nahibalaan niya nga, ari kita dali nag-check-in. Ano? Ang asawa mo, pakadto na di? Paano niya nahibalaan? Siya ang bago nga operator sa sini nga motel. Thank you so much, Mario! Sa iyo mo na rin joke yung padala, dira sa Barangay Punta Taytay. Uy, manamit dira mga talaba kag sisi yung amo nga oras, no? Kag siyempre, Sunday. Basta gani, talaba kag sisi sa Punta Taytay. Matambok, kag hindi tama kadako, di ba? Insaktuan ang iyang ka-size. Ang talaba ni Maria, lukiton kung Domingo sang adlaw. Kag iso-so sa sinamak kamay katumbal. Si Johnny nagtawag sa operator sang motel kay ma-check out na sila. Nakibot si Inday nga iya nga nobya. Basibitin ni? Miss, ma-check out na kami. Hindi na ko. Ano? Amo lang to? Ma-check out na kita na ayon? Nano kayo mo yung Johnny Tango yaman? Wala ka sa kondisyon, ha? Sino nga di ba namian sa ginahimo mo, ha? Manamian ta na sa ginahimo ta sa bong? Nga, anong balain sa natabo, Johnny, ha? Paminsara bala. Ako ang upod mo, Johnny Tanggong pangalan ko. Pero ginapatay mo yung kasinggit ya, pangalan ni Ricardo. Amo na ganing ginagot-got mo, ha? Amo na ginagot-got mo? Amo na ginalain sang buot ko? Ka-unfair, gid, ka-unfair. Abi ko, ha? Ako lang, ha? Ikaw man gani. Minsara bala, ginasinggit mo yung kagina. Dalian na lang, dali na lang ko, Paula. Dasig lang ko subong, Paula. Kaya nagasakay ako sa kabayo. Timayo bala na? Tuod ba? Thank you so much sa mga joke, mga kaaksyon, ha? Well, kaya managpaubos na nga itong atsyempo, magatamyo kita sa liwat. Ginatamyo naton si Robert Goma. Robert Goma, good morning, Action Red. And also sa kay Wilma Inocencio Cabarles from Isabela. Also, hi sa kay Alex Montesa. Have a blessed Sunday, Action Red. Ari pa ko diri sulod church. Mo grabe ba silent mode lang. Pagpamati dira sa ginawali isang pare. Kiga na gini father karon. So good morning Krisha Blas. Good morning tamyaw ko lang sang happy birthday ang akon pinalangga nga tatay. Rodrigo Dacalio and of course Marie Antoinette Piliado. Good morning sa kay Dodoy kag Arlie Piliado. Kag sa kay Melchu kag Aplaha Sansawi sang La Carlota from Canada. Thank you. And also hi sa kay Ariel Delgado Taokta. Good morning sir, pakiglit akong pinalangga nga wife Ophelia gapamatigid diri subong. Thank you Ariel. So mga kaaksyon, natapos na naman ang atong programa nga Johnny Tango Rides Again. Nakaupod si Action Red Salgado. Sa liwat, next Sunday, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,